ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline karon nga adlaw Biyernes na kita. Uy, Friday the 13th. Amo ni ginasiling sa magkatigulangan nga basta gani Biyernes kag magtuon sa Pizza 13, siling nga medyo kwan ini, siling sa magkatigulangan medyo masingki ang tiempo, medyo halong kita subong nga daw. Kay ti kuan mo Biyernes kita dason Pizza 13, pero depende manahalong na lang kita para wala kita pierdihon. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati hindi lamang sa kanginan kundi pati na sa magka-aksyon naton nga nagamonitor na paagi sa online presentation sang Aksyon Radio Bacolod. Mga nagatutok na via Facebook ag subong man sa YouTube. Kumusta ka mo? How do you do? Ano man ang inyo sinikayimtangan dira. Nagkapin pagid sa mga naga-star, mga nangin residente o citizen na sa magkapungsuran nga dira na nagdugay. Dira nakapuyo o nakapamana, nakapangasawa, kag may kaugalingon nga pamilya nangin citizen na sining nga mga pungsod. Kabay pa mayad lang inyo sitwasyon na. Kung sa karay apa diri sa amon sa Bacolod kag Negros Occidental, puwerte karamig kapanahon, puwerte gihapon katugnaw sang tiempo diri sa bahin sang Metro Bacolod. Pero sa mga lugar na katulad sang Salvador Benedicto, sigurado ko puwerte pag inikabugnaw da sa ila. Ban ang Salvador Benedicto, isa ini sa ginakonsiderar nga lugar sa Negros, ginatawag gani ini Little Baguio mo. No, kay perti kabugnaw man sang temperatura sining nga mga lugar. Ayos no sa aton nga magka-aksyon nami pagin magluwas sa inyo pagmonitor, nami pagid kon inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod para damo pagid kita sang malabutan. No, tandaan tayo na, i-share kag i-like ang mga mensahe niyo karon niya dra sa online, pagi sa YouTube kag Facebook aton lang na pagabasahon. Amo man sa mga kaaksyontan nga naga-monitor kung wala ka internet connection, di lang magkabalaka. Kay pwede ka man gihapon makapartisipar diri sa aton sining nga pagpangalagad pagi sa pagpadala sang inyong mga mensahe sa aton text hotline 0963757074. Ayos, let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad matawhay ang dalanon diri sa bahin sang Metro Bacolod karon iyang morning kapin pagid kay wala klase, no? Kapon si Gov Lacson nag-declare nga extended kag wala klaseng bilog nga Negros Occidental today, Friday, January 13. Tayo yun na ni, lawig-lawig man pa huwag ka mga estudyante ba? Ina, wala pa bagyo, kuan pa lang, low pressure area pa lang kag amoning nagsulod di sa aton, pero damo na nagkalatipag, no? Mga kilid sa dalan, mga karsada dito pa kadto San Carloso, kadalag ko sang mga batong nga nagligid sa karsada. O tiyan mo to gani nga ginapaybalogin nagligad nga adlaw kag ang mga local DR mo nagapanugyan sa mga travelers, sa mga motorista nga medyo halong kay kabalo ka samtang nga nagalawig ang pagtupa sang ulan na kung posibilidad nga mayara sang dalusos, no, pagluntad sang landslide. Di kalbo na nga daan ang aton sininga mga bungyod, no, kalbo na nga daan ang aton sininga magkabukiran
ting tendency sila why sang magapugong no sa mga duta ti kapin pagin mindyo balas-balas ba o ampay gina sa ulihi kung mag give in na mo na nga nagakatipag. Action Hotline. Aksyon na tayo hupon checking in until 9:30 in the morning diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Hotline. Nano ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action at pahihipon sa Action Hotline. Sa mga nagapamangkot parte sa biyahe sang sakayan pandagat, no, sa mga luyag mag-travel, ang nakita ko lang advisory actually ang dito sa San Carlos Port, no? Nga ti may mga stranded ang report, may stranded passengers daw 55. Kag may siyam ka mga rolling cargos nga daw ay ni kabiyahe way gintugutan meaning nga bagtabok padulong didto sa Cebu. Now i-check ta kay ti subong adlaw yado okay malang ang biyahe mo. Bacolod and Iloilo kapin pagid subong adlaw maumpisa ho ang festival, no? Ang kapiestahan dira sa Iloilo. Bao grabe. Ti kon mag-amon nga fiesta to sa ila. Kung diri sa aton ginatawag nga super maskara nagligad, amot ang Iloilo anong pagtawag nila sa giwatan la subong to? O sang ila sini festival Superman. Action Hotline. Ban subong gapaindis-indis man mo. Ang Bacolod kag Iloilo nagapaindis-indis bisan sa magkapiestahan kag bisan sa mga proyekto, mga programa while nga namat-amat na kita nga nagabalik sa new normal. Action Hotline. Why malaay na namo na ganing namian kuya kung may mga kompetisyon nga nagatuluhaw para magpaninguha ang mga lideresta, no? Amo nang pinaka-importante para may kung magtikal blang tagsa ka mga opisyal mambal kang amo na iyang biliban ko sa amon di mayor, no? Iloilo and Bacolod tanawan niyo blaho portiya mga performance kundi maya Action Hotline. tang sa ginalibak kasang tao masiling ba ang amon alkalde di, no, waygid sang hinimuan kag waygid performance. Action Hotline. Amo nang pinaka-the best kung nagakompetensya kamo iya, no, gakompetensya kamo para sa kaiwan kag benepisyo sang publiko. Action Hotline. Ano pagid magluwas sa update karon siling stranded nga mga pasahero rolling cargo sa San Carlos, no, kag siling ko gani amo ning biyahe man Iloilo Bacolod or Bacolod Iloilo vice versa bangod sa pag-umpisa man sang kapistahan sa Iloilo. I-check naman no kung ano mga sitwasyon na karon iyang adlaw, no, kag iban pagid karon nga mga development pero sa mga nagapabangkot nga gawon ko lang ni anay ho Online sa hotline. Online para sa benepisyo sa mga Bacolod noon, mga Negrosanon nga nagapamangkot balag sanod magabiyahe magarisyo man biyahe dito sa area sa San Carlos nga mayar sang stranded nga mga pasahero reported, no, nga mga rolling cargos pagid nano ang latest updates ni. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad ang spokesperson sang Region 6, no, sa Visayas sang Philippine Coast Guard. We have Commander Jansin Binamin. I-check ta na liwat siya kung kumusta to pwede na magkatabok pa Cebu kay sa iban nga mga area. I understand luwas siya sa San Carlos daw sige man ang biyahe. Sir, may aga liwat. Start may nagtokag sa tanan niya tagpalamati sa programa may tanan. May aga. Anong latest to, sir? Sa San Carlos, why gapon gintugutan to nga magka-travel? No, kay pag-intindi ko na San Carlos lang ang other areas. Like for example, ang Escalante, na ano makabiyahe sila iya? Yes, no, ang shipping mismo ang naghatag sa aton sang advisory na hindi yan sila magbiyahe. Okay. But ang Philippine Coast Guard, wala niya nagpasuspend. It's only the ship company. It's because ang assessment so mga pakadto sa Toledo, medyo ilan tayo na ang pag-active to sa airport sa port. Because ang Toledo port siguro, medyo lagkong balod kay medyo open na siya mo. So sa punso na to ng amihan, medyo lagkong balod. That's why ang port of Toledo lang sa Toledo ang nagpaka-sales ng biyahe.
Other Okay. ports, no, going to Cebu, ito Tapuelan, at Sagay, sa pakadto sa Tampi, continuous ang biyahe nila yan. Okay. So until now, ato ang reported gain na nakita ko sa Coast Guard man nga rolling cargos nga 9 kag 55 stranded nga mga passengers, same number ina sir ang ara subong dira sa port sa San Carlos. Yes o no, ang submit natin ang San Carlos as of this moment, amo na ang passengers nga rolling cargos. But Sir Art, ang Aha. ng panahon, most likely ang civilian for proceeding trips nila, kaya man ang first trip lang ang ilang na-submit sa aton. But with assessment, siguro maglo-adlaw na, we'll check kung ano ang assessment sa mga taga-shipping companies, kung kaya nila mag-dock. Then Okay. siguro they will resume ang biyahe. Yes sir, yes sir. So sige, monitor lang namon niya kay damo ka pamangkot nga daw maagi dito San Carlos. But sir, since nga ti ang kapiestahan dira sa Iloilo will kick off today, expectedly do basi damo magtabok no Bacolod Iloilo, why man niya problema subong no? Between Bacolod and Iloilo, so again, so expect siguro kita sang medyo volume sang pasahero because pista sa diri sa Katiklan, no, sa Akladle at Atian and diri man sa aton sa Iloilo nagyang. So mo so makadto from Bacolod was going to Panay Island. Aha. So sige, ang monitoring sang inyo sining mga command post nga sa puerto, no sa aton Coast Guard. Yes sir, no, ang aton security forces like Aha. PMA manada Okay. our PPA security police. Aha. On Yes, that sir. note, Sir Binamin, salamat gid sa time, halong gid permi. Good morning. Good morning and mga gasonan lamang. Action Hotline. Ang spokesperson sa Philippine Coast Guard, so mga nagapamangkot, hulat kamo until noon time. No, kung ano ang mangin desisyon, kaya actually hindi niya kay advisory kag desisyon sang Coast Guard kung nga away sila nagbiyahe. It was the decision mismo sang shipping company. Hindi sila magbiyahe bangod sa dalagko kag mabaskog nga balod. Action Luyag Hotline. nila nga ma-secure, luyag nila nga maplastar man, nga hindi mabutang sa langalang mga pasahero nila mo ning rason nga wala sila nagbiyahe. Action Hotline. Ano ba gina madalag ko nga balita nga atong tutukan karon nga morning diri sa inyo palatuntunan action hotline o pagbalik ta karon na ang bidding kuno sang kompanya nga mo maghakot basura sa Bacolod sunod nga semana patigayuno na. Action So Hotline. may mga training na ho kay magapatigayon ng DPS pang-issue sang notice of violation, may mga task force sila, enforcement unit kaging tukod. Action Hotline. Samtang CLO enforcement unit head magapaidalom sa schooling. Hoy balon ta sa CLO head ni karon sa Bacolod, sa city legal officer na lumatabo sini may designate nga bago magpungko dira. O sabay umagapungko bag-o nga tagpamuno sang enforcement unit ko na mo ni matabo. Action Hotline. Sa ano ina, no mag-umpisa, ina tanan tutukan sa pagpanubalik sang inyo para tuntunan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako mangulam. Ay, Jimmy, pigado, tas ano na kay ano ko sila.
Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gid daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, ano, hindi ko per may makamit, tapos, kakulbaan ko per may kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ko. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Company gapadala sang text sa inaya sa plan holder. Ang ginahimo nila gapadala sila sa imo nga informing kon gahatag ka conformity ang imo dito nga record sa numero nga ginauyatan mo bla. Kung okay lang nga i-process na nila nga amo na ang mangin official nga registration sang SIM mo. Sa sining panibagong nga order sang gobyerno ta, ate mayo man no, kay kun plan kaya kapos lang. Action Hotline. Galing kun magplan ka, kabalo ka, kuha na siya mo. Hindi lang loglahog na, no, nga
balayran mo kada bulan depende magaling sa imo sini nga plan nga kuhaon sa mga telcos. Action Hotline. Alas 8:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Now, gilibog ang ulo ko hapon kay kibot kita no pag kabalo naton from ready misana nga ti may ara sang do requirement sila nga schooling. Pero pakaronan ko si Attorney Ting, unahon ko lang anay si Maria Petris Fuentes, si kapon do kabitin blas ang sugilano namon. Aring balita ako. Kundi ang alkalde sa Bacolod ng Mando nga kinanglan may aras sang integrated enforcement unit nga tukuron ang Bacolod, mandato na sang alkalde. Bali kung magambal ka nga integrated enforcement unit, may mga ordinances kita mo sa Bacolod. May mga nagakatulog na, no? Ang iban gani tama nagid katulog nga daw ay nagid kabugtaw sa malawig nga tinuig. Mga kasuguan nga daw wala gid ginapatuma. Action Hotline. Daw aring balita. Bangod nga may ara sang plano ang city nga ti mapatuman ini nga mga kasuguan, ini nga mga ordinansa. Tiyan mo ni nga may integrated enforcement unit na gintukod. Now, amo na makita mo city legal, kag other government departments sa Bacolod. Tiyang DPS may araman kapon sa initial naton nga pagsugilanon kay Ma'am Maria Petris Fuentes. Do may 35 personnel to nga maging kabahin sa enforcement unit. Ti nag-orientation na ganun sila kahapon mo. Now, gusto ko niliwat nga ipabatis publiko kay basig kibot lang blasla nga may marlabay na sa ila nga mga enforcement kung saan ugid ang actual ni nagapag-start sini. Ngayon na lang mga nag-violate sa aton solid waste ordinance, kakibot ka lang may notice o violation kay iya. Action Hotline. Kag ano ka seryoso kung may notice o violation, kag ang iban sila ko basi kundi magbayad ni mapawala na lang same gyapon nimo onla anong implikasyon sini. Now, ari sa aton sini nga linya karon iya nga aga. Online sa hotline. Ibalikan ko gid siya kay tigapon ka bitin sa tong tiempo kay kasi nakuay man. We have the officer in charge sang DPS. We have Ma'am Maria Petris Fuentes on the line. Ma'am, good morning sa imo. Good morning, Action Art. Good morning Yes. man sa aton nga mga tagpalamati. Salamat gid sa time. No kapon sila ko do kabitin ato kay hindi gid bla na na palawigan tagid ining balita. Kay ti kapon orientation no or the other day na may orientation kamo. Ang indio sining mga personnel nga amo na ang magapaidalom o kon magakandak sang operation. Ma'am, ining 35 personnel after sang orientation, ano may mga training pagindi nga ikandak sa ila? Yes, Action Art, this is an ongoing hilikoton sang Department of Public Services kag kabulig namon diri ang aton City Legal Office kag ang City Administrator's Office. Ang amon nga ginsuguran nga pag-organisa sang integrated city enforcement unit under sa Department of Public Services but directly supervised by the City Legal Office. Sabat ini sang August action planning nga ginhiwat namon ni kaupod sang iban nga mga department sa City Government of Bacolod. Kadiin din isa-isa kami bala istorya ni Mayor Albi Benitez kung ano ang mga naga-hinder sang amon tagsa ka mga opisina sa pag-achieve sang amon tagsa ka mga mandate. Isa sa gin-identify sang Department of Public Services nga mahina o kung weak ang amon enforcement in terms of implementation sang Solid Waste Management Ordinance. Okay. So, during our action planning, isa sa mga gin-identify namon, amo ang pagpasangkad kag pagpasanyog sang enforcement paagi sa pag-utilize sang amon mga existing personnel sa DPS nga ma-involve sila sa enforcement. So, amo na ni subong Action Art ang resulta sang action planning nga natabo kag subong ara na kita sa implementation na stage. Aha. So isa na dira ang
pag-organisa sang 35 ka mga empleyado sang DPS nga mangin kabahin sang integrated city enforcement kag ang focus ini amo ang implementation sang city solid waste management ordinances. Okay. Ma'am, gusto ko na kantuan in a while. Galing kay Palutson ko lang, may obligasyon lang ko nga nasyonal. Balikan, tawagan ka namon balik in a while. Kay ipalutson ko lang ni so that mabasangkad na pagid ini nga ideas kag information sa public. Okay lang, ma'am? Copy Action Art. Thank you very much. Sige, Sige, balikan ko si Ma'am Trisventes kay para at least ang public pala ma-aware taman kung nali maglilibot ng enforcement unit pero dugay-dugay kay i-kwan tani, padaluman tani para maintindihan sa publiko. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. This portion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglan. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Art Time Grupo sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Sorry gida kay may mga obligasyon kita nga hindi kita mapaiway. Nawari ay balikan ko sa aton nga linya i-check ko lang. Ma'am Mariafe, ara ka na da ma'am? Yes, Action Art. Si Ma'am Mariafe Good morning ang sa mga iyo, close siya sini kay ti Kabaluka. Bilang background ng iban basin lipat ba kay Ma'am Mariafe? Isa man siyang mga kaupo naton sa nabuhay sa una mo. Ang mga close ni siya, ang panawag siya gani sa una, hasta subong ang daw close kay Ma'am Mariafe, si Daping, ang panawag siya. Ma'am? Yes, Action Art. Hindi ko kilala sa ngalan ko nga si Maria Fe. Kidaping lang para daw... Gani, kay naliga to naman ko sino si Maria Fe man. Amo na siya si Ma'am Daping. Now, are,
Since nga tapos na ang seminar o ang orientation kag continuing ini nga pag-learn man sang personnel dira no kapin pang gin-utilize nga 35. You did mention sa akon kahapon nga may ara pagid sang information and education team nga magaupod ni sa ila. Ma'am, saan una itong gina-expect nga mag-umpisa na gid ni ang trabaho nila pagkadto sa designated area nila in the future? Yes, Action Art, sa Subong, gaumpisa na kita, pero ara kita sa level nga more on assessment sang tanan nga mga barangays diri sa Bacolod. So, ang first instruction ni City Legal Officer Attorney Romeo Teng and City Administrator Attorney Maghari, kag kita man sa opisina nga ang aton nga enforcement team nga may ara na sang catchment areas or mga area of responsibility. Ang first instruction of the day is for them to visit na. Bisitahan ang ilang nga mga area of responsibility kag maghimo na sang mga initial assessments. For example, ang isa namon ka regular employee assigned for example sa Barangay Takuling, ang first instruction sa ila is to visit the Barangay Takuling, all areas and subdivisions under Takuling para may ara sila sang pangkabilugan nga ideya kung ano ang sitwasyon when it comes to garbage or solid waste management sa area. Ikaduwa nga instruction sa ila is to pay a courtesy visit sa Barangay Hall. Of course padalaan ni sila namon sang daw parang letter nga naga-introduce sa ila sa barangay kapitan nga amo ni sila ang amon nga members ang enforcement team nga para hindi man makibot ang barangays nga may mga nagalibot nga mga personnel salin sa Department of Public Services nga naga-conduct sang mga inspection kag lantaw sang sitwasyon kag sinuo ang mga violator sa area nga isyuhan sang notice of violation. Okay. Eventually, Action Art, ang amon sini nga himuon is parang partnership na with the barangay. So after the training sang aton nga mga enforcement kay na-train na sila, we will go down to have another orientations and meeting with the barangay captains. Okay. Kung hindi man gid ang barangay captains, ang ila mga solid waste management focal persons sa ila tagsa ka mga barangay. So para may ara kita koordinasyon, may ara asang point person si barangay nga amo na iya ang amon i-coordinate kung may mga violators kami halimbawa nga madakpan sa sina nga barangay, we will also inform the barangay. Kung kanday sinona sila. Although ang proseso namon as mentioned by City Legal Officer Attorney Teng, parayusin first approach is more on education, information campaign. We will print dako nga tarpaulin sang aton nga notice of violation kag itapik ina sa tagsa ka mga barangay halls. Okay. Para ang mga residente nga magkadto dira makabalo sila ano nga mga prohibited acts ang implement sang syudad in terms of solid waste management. Very basic lang gid ang amon ginbutang sa notice of violation, Action Art. Okay. Number one, ang indiscriminate throwing of garbage anywhere, public places, drainage, waterways. Isa ina, ang penalty sina is 500 pesos. Wala na first, second, third offense. Automatic, 500 pesos. Uy, okay. And a one-day community service sa Department of Public Services or sa barangay kung diin na commit ang ina nga offense. Okay. Okay. And then, ang number 2 nga violations nga prohibited acts under City Ordinance 596 Series of 2011 para ini sa mga residential owners, para sa mga business establishment owners, business operators, buildings, commercial buildings, residential, nga nagahatag sang instruction or nagadumili nga maghigko ang inyo nga mga surroundings. Okay. Amo ni ang mga amo ni nga ordinansa nga
hambal sa mga residential, business, commercial establishments nga obligasyon nyo. Manabalang ugsaran mo, limpyuhan mo. Mhm. So kung makita sa aton nga mga enforcement nga ang mga commercial establishment sa imo atubang wala mo ginalimpyuhan. Mhm. Mga commercial buildings nga mga ilang nga mga construction debris kung makita mo nga mahigko ang aton syudad. Okay. Ang iban din nagapatindog sa ila buildings, ila balay, mansyon, pero ang atubang nila da, ang ilang nga mga construction debris, mga bilin nila nga simento, balas, bato, kung ano-ano lang, ara lang da gyapon nag-obstruct sa aton dalan. So okay. kabahin ina sang City Ordinance 596, hindi lang basura, construction debris, lang ugsaran mo, limpyuhan mo, amo ni ang aton ordinansa. So kung Okay. mag-violate kasi ni, kag ikaw commercial establishment owners, first offense, second offense, third offense, wala na ni first, second, third. Automatic, 2,500 ang penalty. Bawd ako. And 5 days nga community service sa DPS. Or sa okay. lugar kung sa diin nga na-commit ina ang offense. Aha. Yes. So, madugay na ni nga ordinansa, kaso, kag gina-campaign na gid man ni naton halin sa una, ining obsaran mo, imo, ginaya dapat responsibilidad. Mhm. Oo. So, may ara na specific nga mga definition kung hasta diin ang imo atubang, hasta diin ang imo nga limpyuhan. Yes. Oo. So balido may handbook man ni nga bit-bit abin o ang mga enforcement unit ya kung may mag-question sila ariyo ang handbook tamo ni siyang ordinanso. Yes. May ara sila sang bit-bit nga notice of violation. Ara dira nabutang sa notice of violation nga daw parang daw tunga sang bond paper nga long. Okay. Oo. Ara na nabutang ang city ordinance, ara na nabutang ang mga prohibited acts at ang corresponding penalties. Aha. Ara da ibutang, may ara dira nabutang kung saan o na dakop or saan o na naaktuhan sang aton nga mga enforcement ang offense. Ara din na nabutang kung sinong witness. Mga witness, dapat may witness kag ibutang man dira ang perma kag ngalan sang apprehending officer. Ibutang man dira ang ngalan kag address sang violator. Aha. Kaya lain sila siling kumam kay may ara iya iban ba areas nga nagka-problema mga 1 week na way makulik ko ng basura sila. Tuti sinundak punta na bi karon pagwa sang tao na ang ila basura. Yes, under sa aton city ordinance, ining gina-mention ko nga City Ordinance 596 Action Art, may ara man isa dira ka step ka provision na naghahambal kasano or ang set out of garbage. Saan o ka dapat magpagwa sang imo basura, kag diin mo dapat isulod ang imo basura. Ara under sa City Ordinance 596 naghahambal nga ang mga residente gina-advisean nga ibutang ang ilang nga basura sa insakto nga suludlan kag ipagwa lamang sa ila panimalay kung ara na ang garbage collector. Okay. Kag hindi ginadumilian sila nga magpadala sang ila basura sa mga unauthorized garbage collector. So ang penalty sina is again 500 pesos plus 1 day nga community service. Ay, damo ganita ni community service, no? Oo. So ang iya sina nga gina-review lang naton action art ang mga ordinansa nga wala gid bala ma-implementar sa syudad nga kabalo kita ang author sini 2011 is former liga ng mga barangay president Catalino Alisbo. Baw kala lawig-lawig na. Oo, iya ni ordinansa kay tungod as barangay captain makita niya ang aktual nga sitwasyon kung garbage management ang paghambalan sa barangay level. Yes, ma'am. So, Ma'am Daping Aryo, kay very interesting niya kay makadto ko sa mas specifics karon. Kag nano ang mga matabo, halimbawa kung hindi abi may notice of violation natin sa katao, dason hindi siya bayad, hindi siya mag-community service, what will happen to them, no? Para maintindihan nila. Pero palutson ko lang liwat kay may obligasyon ko, ma'am. May Sure, tiempo ka pa.
magulat? Sige, Action Art Act. Sige. Salamat man kami sang sininga oportunidad para Ah. sa masangkad nga pagpahibalo Okay. sa aton publiko. Sige. Balikan ko si Ma'am Daping in a while para maintindihan nyo pagid. Ano mga konsekwensya nga pwede mo atubangon? Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag Radyo. Mainit nga komentaryo. Hotline. Nagabaga nga talakayan. Aksyon Hotline. Action Hotline. Ayos, pabalik na kita diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Grabe damo-damo kapadala mga mensahe di o kapamangkot. Nagawa-monitor sila kay Ma'am Daping karon nga aga. May ari di isa pero ikuanan ko niya
Iatagan ko ni karon timpo nga masabat ang inyong mga pamangkot ni Ma'am Daping mismo. Siling di siyang isaw ni Linet Salinas. Niya tani may schedule sila kung saan o makuha basura para mabalaan man kung saan o mapagwa imo basura. May isa pa gid din nagpadala siling niya, what if kung working ang tanan sa household, sino mapagwa sa basura? No, may mga reasonable man nga mga questions nga gusto naton ipasabat ini. No, kay kabalo ka ini nga ordinansa timpo pa ni Tio Kaunsilor Taling Alisbo. Di makon mong hasta subong bisan ako gani iba na makaundan diri nga di tali, hindi mo gani, hindi ka pamilyar mo. Nablang why gani kita kay balo gali nga may amuna. O di ba? Kabudlay nga ordinansa na pero why kita kay balo. Halikan ko si Ma'am Daping. Ma'am, sorry gid to keep you waiting. Salamat sa time liwat. Yes, Action Art. Ma'am, ari kay siling ko ang mga konsekwensya bala kundi mayo ni tani liwat may booklet nga makita sa tao amo ni mga husto to nga balmo mga penalties nga imo atubangon sa sinima konsekwensya o kung mga violation nga makomit mo. Pero ma'am, ano man, kung halimbawa abi ma-issuehan mo notice of violation, dason di magbayad ang tao, hindi man siya magkadto sa City Legal o kung sa City Treasurer's Office, hindi man niya manukot ang tao niyo pag-issue sa sang notice of violation, nano matabo si ni Ma'am Daping? Yes, as agreed sa protocol nga gina-advise amon ni City Legal Officer Attorney Teng, ang proseso amon ang amon nga enforcement team, considering hindi sila abandoned, okay, kag ang aton nga notice of violation, wala ang official receipt nga ginabitbit ang aton mga enforcement para magpanukot. So they are not allowed to collect any fee for sa notice of violation na gina-issue. Ang protocol sa amon you issue the notice of violation, ipa-receive sa aton nga kung sino man na ang imo nga nadakpan nga naga-violate. Okay. Ang himuon sang amon enforcement, duha na siya ka kopya, Action Art. Ang one copy will be provided to the offender. Okay. Ang isa ka kopya nga ibalik ina sang aton nga enforcement team sa DPS kag sa City Legal Office. Okay. Pag-abot sa DPS, i-process namon i-forward sa City Legal Office. Kaya ang aton nga notice of violation, may provision dira sa dalom nga na state that the offender is given 5 working days nga mag-appear sa City Legal Office. Okay. Para sabton ini nga notice of violation na gin-issue sa iya. Ang himuon sang aton DPS, of course there is an IEC team who will process and then turn over to the City Legal Office, and then the City Legal Office amo niya ang ma-order sa iya to pay the penalty sa cashier. Okay. Muna siya. Now, what will happen if the offender will not receive the notice of violation? Ang aton protocol amo niya ang hambal. May ara gid na nga hindi magbaton. So ang aton nga notice of violation forms, butangan nato na ang aton apprehending officer o ang aton enforcement team, butangan na nila refuse to receive or refuse to sign. Okay. But we will get the complete name and address of the offender. What if kung ni siya manugid, ma'am? Sang iya address? Kag ngalan. Okay. Last recourse, third, is to look for a witness from the surroundings. Kung hindi man siya kilala, sang witness from the surroundings, we will take photos or videos. Okay. So amo na ang instruction sa aton nga City Legal Office. You have to approach the offender in a diplomatic, may diplomasya, may pahibalo, may edukasyon, may orientation. Then let him receive the notice of violation. Okay. Okay? Paintsindihon mo siya kung anong na-commit yung violation based sa aton ordinance. Ikaduwa, pa-receive mo sa iya ang notice of violation. Taga mo man sa instruction na dito mo lang niya isettle sa City Legal Office. I see. Now, what will happen if the offender will not report to the City Legal Office for 5 days? Kay considering nga nakabalo na kita sang iya address, kabalo na kita sang iyang complete name,
really look for the name sa aton nga records of population sa Bacolod City. We have a master list of registered voters. We can Okay. easily find the name, the address, and in coordination with the barangays. Now, what will happen? The City Legal Office will coordinate now our enforcement team. Kunyari, 5 days na. Hindi pa ni naka-report sa City Legal. Ang amon enforcement team, kay kabalo na siya sang address kag name, mag-coordinate siya sa barangay. Okay. And then, dito sa barangay, then the barangay will issue summon. And then, the prosecution will start. Amo na ang may mga court here, may mga filing of case. Oo. So, amo na siya, ang Yes, ma'am. system. Oo. Baw, nami gid no kay damo gid interesado pero Aryo, basi may time tadason mas schedule ko sa imo blang nga Saturday nga makakadto ka gid sa station para mapalawig ta gid, ma'am. Sir Art, this is our, do kami sa DPS ang implementor, but the real author of this is our city legal officer. I would advise strongly that in terms of ng daw ka legal implementation gid bala sini nga ordinance, ang CLO lang. Si City Legal Officer Attorney Romeo Teng amo ang makahatag pagpasanag sa aton publiko. Sige, Yes, sir. invite namon siya kay para nga mabuligan taniho kay siling ko pobre maning waikin chindi blang nga nali makuha notice of violation nga sa uli kibot siya may mga sumon na siya nga tubangon pero limitado galing timpo ko gido kadamo ga pangilay ng teko. Anyway, ma'am, thank you gid sa time. Isugpunan ko ni sunod sa mga concern di nga mapasabat sa imo. Salamat gid, Ma'am Daping. Thank you, Action Art, kag thank you gid sa pagbulig sa amon nga mapalapnag ini nga informasyon. Thank you very much. Salamat. Good morning. Action Hotline. Ay, kabitin sang tiyempo ta, portigido, ginahunos lang. Pero ang mga concern nyo, kaya matamaton tani, sa City Legal Office mapaintindi. Damo ordinance sang syudad, nga iban, way tagid, maintindihan. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat
sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat kami sa TM nga ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayan ng mga activity together with sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Damo di ka padala mga kuano, padala mga pamangkot. Ari di may isa pagid na si Alex nagamot mga siling ni Alex. What if kung arrogant kag rude ang violators pagkuha mo sang photos sa iya and suddenly ginagaw niya ang kamera or CP mo? May mag-assist man ayan sa ila to
subdue kag sa ila mismo nga proteksyon sa posible nga matabo. Inaayan nga mga klase sa senaryo, di ito man, natulaan Manila, Sir Art, ati posible no, kay maglakat sila with coordination sa barangay, kung within residente ka sa barangay, kung ginpadalaan ka, balukati more on education, pamalang ni guro, hindi manigid nga, hindi man niya ang approach sa imo, tamaan gid ka arrogante, inaguro kung mangin arrogante man ang violators, pasidira maglain gid, pero kung ikaw nga kabalo ka mismo nga sa laang ginimo mo, kisa nakubudlay man nga mangin maisog ka pa sa otoridad mo, di ba? Action Art, good morning. Diri sa amon sa Purok San Roque, Tangob, talagsa lang gid gasulod ang barangay nga basura truck o ari lain pagid niya. Okay, kung hindi mo man pagpagawa sa balay mo, halimbawa ang basura, hulaton mo kung saan maglabay, ti karon ko tag sinimana. Alangan ka nga sulod balay mo, manimaho basura, kung di nga mo ni nga makita mo, ginatutdan kilid, sa kilid dalan. O ginatutdan within sulod balay lada, o kung sa ila sini nga nasakupan nga lute. Kaya hindi mo na magwantang baho man mo. Alangan mo karon nga ikuan man, irisgo na ang ikayang lawas ng pamilya mo. O si Ati Kim Iriman, si ating monitor man. Siling ni Hyacinth Diaz. Siling nga gudiya, Action Art, ang party sa basura. Damo ga comment sa online. No? Ang problema hindi sa mga tao, kundi party sa pa-pick up sang garbage collection. Kaya wala sila gakuha on time, sila na ang dapat tatagan penalty. Kag nga sang December 3 times a week ang kuha subong, wala naman sila kakuha. Kay may tagtagana ito that time sobre. Gapangayo to sila ni sing una kwan mo. Sang ni tawag Paskwa ay kalain do nagalapta lang ang basura sa palibot kag kay ginapabayan. Tani kon may monitoring man ang syudad para makita nila kung anong higko sa palibot. Kagang barangay nagkakatulog man sila. Puerto na gid ang Bacolod City kahigko. Salamat gid nga madamo. O kita mo, damo ga komento because basura ni. Damo ang nagaproblema. In fact, damo ang nagakomment. Permidi, sir, sa amon subdivision, sa amon lugar di, way makot basura ho. Actually, amon na ganing reason, I don't know kung ang subong lani na extend laning IPM, kay mabiding pa mo. No, sa masunod nga mangin garbage collector, nga ma-manage man, sang ululaan sang basura dito sa Felisa. Sobre nga puti, oh. Sino na yung nagpadalaman? Si Alex. Sobre nga puti, ha. Silingin namin, bagina kung ma-interview sa dapat dira sa station para additional information. Actually, plano tagimanaan. Noong namin pagid, ang taga-city legal office mismo. Because at the end of the day, can you imagine bala? Chimpo ni Guraban pa niya nga ordinansa, kaya ila pa ni Nicho Taling ho, nga ordinansa di sa Bacolod, pero author siya tuod, pero once ka ma-approve ka mapirmahan sa alkalde na hindi na kay siya lang ang nagapaniya sa ordinance. That is the ordinance of the city, kag implementer sina or implementor, amo ni ang office of the city mayor. Di ba? Good morning, Action Art. Illegal yung kuhaan kasang picture ka video kay may data privacy law kita thanks kay mo power sa imo programa. Grabe no, damo mga ilintra subong nga mga maalam sa program tao kag at least mga inputs nga ginashare nila. Salamat Martin Aliling. I suggest post tarpaulins all over the city for everyone's awareness. Correct man ma'am, amo tong hambal ni ma'am Daping nga kinanglan gid butaon damuon nila ni sa mga barangay, hindi lang barangay hall, sa mga lugar nga makita sa public so that ma-informan sila. Edwin Pantaras, sa amon sa habitat Tangob, wala gid sa may gasulod para magkuha basura. Tidin gali kami pwede kaboy o aray problema man. O si Ina Antonio, do you know, yuga kwarta ning iya, sorry no. Gakwan sa iya ho, ga-promote. Si Noel Zambales, pre-morning, mahauta, sudan ko paksiw, bilong-bilong, tamiyaw ko Choy Rizal, B-Boy, Ambo, Romeng, monitor gid sila sa imo. Thank you man. Manjo Arneo, good morning. RG Boko, may ngagaman. Siling yan nagabaho
na kay sobra 2 weeks no collection ng IPM. O IPM, Joby Molares, Nancy Piccio, kag ang iban pa nga nagamonitor mayong agaman sa inyo. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara ganyan na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang danay eh. Tapos ano naman, ubraw na dason. Brown na dason. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tutungan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, Ikot ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Alas 9:15 na. Kadasig sa tiyempo na tundo ginahunos lang, no? After some program, diyo, alert na dayon kay mapasitihol mo ko dudugay. No, pa-NGC ko da. Kay ma-preskon to si Mayor Albi. No, ti subong day off ni Action Dale. Kumatento. No, sa preskon. Ti sigya. Kay party ni sa Bacolodjat mo. Festival. Ang festivity nila ni Action Eden Abuso. Muna sila mo, mga
yung mga sa linyada sa mga inchik na si Action Nani, si Action Eden, amo ni sila, no? Sa Bacolod Jet Festival. Okay, i-check na lang na ito karon mga kaundan sina. Action Hotline. Base aside sa Bacolod Jet presentation, base sa Mayor Albi, karon may iplastar man to. Ano na, amo na, lain na ngimo yan, hindi na gusto eh. Lain di kay Action Eden. Amo na daw iya Korean man ang amo na iya, oh? Hindi wala iya ka Korean na iya. Ano itong imo yan nga? Wala itong imo yan. Action Hotline. Sige may galantaw sa Facebook ko. Thank you, Geda. Sa mga nagapadala sang mensahe karon iyang morning. Now, gina-try nato actually contact si Attorney Romeo Carlos Ting, ang City Legal Officer sa Bacolod. Kay sin ko damo ko ni i-check man kay Attorney Ting. Number one, kundi ang dira bala sa may Manukan country, aray Koreana maning isaw. Inaya sigurado ginaya. Gang dugo sina insect kag Koreana. Nagupdanay ang duha ka mga wine view, no? Hindi ka di kabalos subong kay buwas ka pa kabalos. Ang isa ka bagay diri magkaksyon nga balantayan ta ariyo basi pa man lang magsabat siya tiniting kay sako man nga klase opisina mo ilawag gunong number nila ay basi ilaw-law kay mo ya Bern ikaw lang bala da ara na gid si Bernie mangita ka pa iban to Bern i-chat mo gani Bern ariyo i-check ko lang ni siya tiniting basi pa man lang magsabat ang sa may Manukan, kundi may duha na daang ginpasiradaan ng City Legal Office. After nga ti uway gidiya sang pagbayad, uway sila sang payments nga ginimo, sagad man ng isaw. Ang matabo sini mga kaaksyon, ina-i-check karon talang da, no kay, ang pag-intindi kung the rest galisad to, may ara pagid na nga hindi pagid fully nakabayad sa obligasyon nila. Kagang plano nila mga kaaksyon nga daw ma-appeal kay Mayor Albi. Okay? Hindi na masarangan atong ang katingalahan kung ang nagpirma, kung ako ni sila tani isang primero, kay may compromise agreement, taniway ka nagpirma sa compromise agreement, kung hindi ka kasarang, kung ano man ang imupirma ng agreement, kay ti makuan man lang mo, kamo man yang ginapamangkot, amo to gani last time pagintindi ko dogi pamangkot sila ni Mayor Albi ko masarangan nila. Ti ang isa sa mga matabo dire, ti kun hindi ka mo kabayad, ti amo na nangwa niya nga may ara gid sang closure order nga imo ng City Legal Office. Ti galing kay sako permis attorney ting damo ginatinder amo ning opisina sa City Legal Office. Gamiting siya subong ongoing ko no. Sige na lang kay karon ara man ko sa NGC to kapitan ko lang ni siya ka magkuto na. Action Hotline. Ay i-check ko na yun anong status diri kon ma-undergo sa schooling si Sir Ray Dimisana. What will happen to the City Legal Enforcement Unit? No, siya gapon ang magpamuno da while under sa schooling niya. Na amo na mga questions sa gusto tayo baluon kay kita kuya bisan gabi si Sir Ray Dimisana actually imo ning mapisan nga mga kapangalagad sa City Legal Enforcement Unit bilang head kay bisan gabi sa Libertad. Last time nag-upod ko kay Mrs. nagpangumpra kami sa iya Kalan-an blan Mrs. Nakita tada si Sir Ray Dimisana sakay sa ila sining service nga bisan tungang gabi actually mga 10 o'clock na sang gabi ara pa galibot na sa Libertad ang head sang enforcement unit nga siya gid ang nagapamuno nga naga-checkyar kaya ang tinutuyo ni Sir Ray Dimisana is to maintain kung ano nang nawanan nila nga hindi na magbalik kay sa tutuod lang kung hindi mo inipagminti na ron ngayon na lang talikdan mo lang dason pabayan mo na kitapos na ngagin pang hawanan hindi niya malabutan isa ka bulan sigurado ni iban mamatamat na balik da sa lugar nga sadto ginadisplayan nila subong katahom katawhay gid man mo maglibot ka dira sa Libertad market
kapin pagid sa uli kung mapasulod na ni sila ining mga ginakayod sa Libertad Market. Ako nagapati nga matahom ni tulukon sa ulihi. Kaling lang ti atong sa ikaduha nga panalgan to mo lang nagaproblema kay do nabudlayan sila nga ang ilabla mismo customer basi kun hindi magsalaka magkaladto si ila. Sige lang no ikatuan ta na karon ditong office ni Attorney Ting kag pamangkot man kag party pagid pa-explicar ta pagid kay imbitahon ta ni any focal person sa City Legal Office. No, party sa mga ordinansa ang integrated nga law enforcement unit kagin mando ni Mayor Albi Benitez. Importante man siya mo because at the end of the day ara sa City Legal Office ini nga matter tanan magahalin o kung ang mga legal actions ini. Tanlaan ta gina kay kumo nga ang ordinansa aprobado na magkasuguan ang mayor amo na siya ang magapatuman sa iya sini paagi siya political will nga amo na dapat i-implementar. City Legal Office among may papel sa pagpatuman sini. Kabalo kita nga dugay naton nga ordinansa kag ginahambal man nga ang ignorance of the law excuses no one, pero galing hindi man pwede kabalo ka ini nga bahin na pag-implementar sini kapin pagid kung ikaw mayor may ginapensar ka pa man nga eleksyon nga sa masunod mo, no? Basta may politika nga lamod gani budlay na iya amo na ang iban nagapanghipi-kipi may mga consideration nga ginahatag sa mga sektor nga maapektuhan sa isa ka ordinansa. Hasta na lang mientras tanto nga bisan hindi pwede kung tani kay paglubag sa kasuguan but because of political accommodation kag paghatag consideration amo na nga sa mindset kung kaysa sa tao sige tinugay na kami di ginapabayaan na kami magdulo ng negosyo skilled sidewalk di subong pala nga kakason kami amo na kay naanad kita gani no nga sa una nga tiyempo bisan pa kung tani nga illegal o bawal ang pagplastar naton sa sidewalk kay hindi giman na iya that is beyond the commerce of man no nga hindi na pwede ka hindi ka na pwede magnegosyo gid sa sidewalk nga inang maginutok kamuda kapin pagidalan tigaling kay daw gina-consider ginatagan consideration bangod sa politika nga aspeto nga mapapili paliwat si mayor, papili paliwat si vice mayor, papili paliwat ang konsehal, nga chairman committee on market, yan mo nang epekto niya. Kay, kabalo ka kung perti kagig kay stricto, bisan sa traffic, siguna dumduman ko may ari traffic, gin-assign na nga head sang traffic, no, sa bahin sang BCPO, galingin ulo yes bitaw, diba, kung may i-implement, ipatuman ang istrikto nga no parking no, sa Lacson, dugay-dugay ka rin naging ring teleponoya, ang nagapanawag mismo, opisyal man, sa syudad, sila nga hindi na napagpatambing dampi kay mga supporters na nanawag di sa aton si Kwano, ti kung kaisang nabutang sa alang-alang, ang mismo ya, nagapatuman sa kasuguan, kay imbis nga ang iya eagerness, nga gusto ipatuman ang kasuguan gid, di mahimo kay may nagapugong kag may mga nagapamugong ti kung tawgan ka sang boss mo kuno na lang nga malibad gada imo iya na tiyan mo na sige lang kay patimpuhan taniya sa mga nagapamangkot baladugang kay pa klaro tagini sa City Legal Office kag sa iban pagid nga mga taratapan sang lokal nga departamento diri sa Bacolod para maintindihan sa public ini. No kay it needs or it would take time nga liwat maintindihan sa tao ay amo nigali may violation di may sanabton ko di no antes pa man ni strikto nga mapatuman gid. Ti lain naman sila kon pero bla ang consistency among problema mo. Kay ti every 2 years may election. Magdaog naman lain naman halimbawa nga magdumala kung matapos ang termino sa isa ka nagapapili o kung magdaog sa eleksyon at lain naman niyang iya patakaran, lain naman ang iya ipatuman. At the end of the day, depende na iya sa mindsetting kag kung ano ang gusto matabo sa nagapungko
sa isa ka administrasyon. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, hindi pasalamat ni King SLTM yung ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga
sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para Kapangalagad sa inyo para tuntunan aksyon hotline with Aksyon Oliver Pason. Upod naton karon nga si Aksyon Elry Dotilios kag Aksyon Eden
abuso. Kung naman aksyon, Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Para sa damit na